This time, ang kadtuanta, ang barangay Ingore sa distrito sang Lapaz. Walaan ko gatutok, ikamusubong, ang trip sa mga taga dito mag-celebrate sa Nutrition Month, pinaagi sa food tasting. Let's watch this. Manamit nga mga pagkaon, kag ang table setting, winner man. Kada lamesa ang may-ara gid sang pagkaon nga importante, agud kita mangin healthy. Sa parada prutas kag ulutanon ang dekorasyon sa float sang mga musa. Kaiwataan ini sa daycare center sa Barangay Ingore sa distrito sang Lapaz. Sa ila pagsaulog sa Nutrition Month, gani matapos ang parada, sunod nga pinakaginbantayan gid sa tanan ang food tasting. Ginjudge ang sabor sa mga pagkaon nga ginhanda sa kada lamesa. Present sa kaiwataan ang mga opisyal sa syudad, kag syempre wala man namon ginmiss ni Kapuso Makoy nga magtambong sa sini nga kaiwataan. Insakto kag supisyente nga nutrisyon ang kinanglanon agud aton maangkon ang maayo nga panglawason. Kag ini naman ang nasaksihan sang arangkada sa padayon nga pag larga ta.